Pagbugas ang asawa may upod nga abo nagluntad sa Mount Kanlaon kahapon sunod sa PHIVOLCS. Samtang pagbalik ng klase sininga Hunyo, pagpanghanggat sa mga estudyante sa sulod sa evacuation centers. Nakatutok ay Pedreso. Liwat na naman nga nagbugas ang aso nga may upod nga abo ang Mount Kanlaon kahapon sang hapon Hunyo 2. Base sa kuha sa IP cameras ng PHIVOLCS, naglawig sa malapit 30 minutos ang ash emissions ng bulkan. Makita man ang grayish plume nga ginbugas sini nga naglabot sa 1,200 meters ang kataason. Manipis lang ang abo nga ginbugas ng bulkan nga naglabot sa pila ka barangay sa Bago City sunod sa PHIVOLCS. Sa upper portion sa aton nga bulkan, may ara na naman nga pag-clog sang aton nga volcano conduit nga kung diin nag-agi ang gas nga ginaimit sa aton magma. 38 ka volcanic earthquakes ang na-record. Wala man ginadula ang posibilidad nga maglupok liwat ang bulkan. Gani nagpadala na sa Incident Management Team ang OCD-NIR agud sikyaro ng mga nagasulod kag nagagwa sa 6 km per minute danger zone sang bulkan. Samtang, isa man sa ginapangandaan ang mangin sitwasyon sa mga evacuation center sa pagbalik sang klase sa Hunyo 16. Sa datos ng OCD-NIR, malapit 2,000 ka estudyante nga naapektuhan sa paglupok sa bulkan ang nagapabilin sa mga evacuation centers sa Negros Occidental. Kalabanan diri yara sa Vanmuas ang Lakas Siliana. Agud masiguro nga mapadayon ang pag-eskwela sa mga estudyante. Nag-request sang dugang nga family tents ang Lakas Siliana LGU agud magaserbi nga temporary classrooms. Lori naman sila nilang kung paano ang enrollment sa mga bata. Mag-use na talaga pag-ikapat sa pamahagi sa paano para ma-nag-testing. Ginakonsideran man ang pagpadayon sa alternative learning sa mga estudyante kag by once a week nga face-to-face classes sunod sa DepEd Negros Occidental. Upod Garawal Banggoy, Pedreso. 1 Western Visayas.